Para sa dugang mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa Isla San Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga puso, madamo ginya salamat. Pagsuspindes ng face-to-face classes may dakong epekto sa pagtuon sa mga estudyante suno sa pila ka mga manunudlo. Samtang pila ka mga estudyante aminado nga nabudlayan magtuon pinagi sa distance learning. Yaring balita nga atong gintutugan. Bangod sa tuman, kainit nga tiyempo, suspendido ang in-person classes sa preschool tubtob senior high school sa Bacolod City kahapon tubtob subong adlaw. Sa Negros Occidental, 11 ka mga LGU ang nagdeklarar sang suspensyon sa face-to-face classes subong adlaw. Mas better na papuliho na lang sila. They have to continue their studies through modular or through online. Apang, nagapating pila ka manunudlo sa Bacolod City National High School nga mas epektibo ang face-to-face classes. Tama ka budlay, sir, it is because mas okay yung face-to-face classes wherein maka-interact ka gid ya sa students. Naintindihan naman kuno sang pila ka manunudlo nga para sa safety sa kabataan ng suspensyon sang klase. Apang, may mga adjustments man kuno nga sarang ipatuman. Yes, sa una, sang time ko, diri man ako nag-high school. Pag nag-ulan, ti ulan lang, basa lang kami puli eh. Kung init, ti mamayong lang kami eh. But kung baga, the show must go on. Nagakabalaka man ini nga may kasubong sang pandemyang sitwasyon sang pagtuon sa kabataan bago sa kulang sang interaksyon sa mga estudyante. Daw paano sila nga daw pandemic man sige apot. Dako ini nga challenge sa amon sa mga maestra nga ti another naman i-DM ang mga kuan sa mga kabataan naton nga Dako nga pagpanghangkat ang internet connection, pati na ang paghangop sa leksyon sa mga estudyante nga naga-online class. So hindi kami maya maka-learn kay mas nami gid nga mayara sang ma-explain sa amon nga naka-understand gid sang subject. Ang kaangay sining sitwasyon na tabo man sang 2024 bangod sa El Nino. Ginalauman nga mapangitaan sang paagi sang DepEd nga hindi makompromiso ang kalidad sang edukasyon sa tunga sang pagpanghangkat dala sang mainit nga tiyempo. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, on Western Visayas.